Sa number 3, katapos ang konseho sa siyudad sang Talisay na alarma sa kaso sang child abuse. Nagapanawagan siya sang mas mapaskog pa nga kampanya para mapangapinan ang mga kabataan. Yari ang report. Makaalarma para kay Councilor Rosalinda Tovilla, pamuno sang Committee on Women and Children sang konseho sang siyudad sang Talisay, ang natabo nga pag-abuso sa 11 anyos nga babae sa Barangay Concepcion. Ang batang ginpulyan kastigo sa iya iloy kag mga tiyo antes ginsulod sa Poso Negro. Isa ka pagpamukaw ang makasiligning nga insidente suno sa iya, agud mas mapabaskog pang kampanya ilabi na sa mga kabaranggayan para mapangapinan ang mga menor de edad sa anuman nga sa isang pagpang-abuso. Nagalaom siya nga malabot hasta sa mga kaumhan ng kampanya, ilabi na ang mga pamilya nga makabig pangayaw o kontemporaryo nga nagapuyo sa syudad. Knowing for a fact that Talisay City has been awarded multiple times as a child-friendly city. And it is alarming on my part na makapadobahin sila na nagaluntad is we will revisit ang functionality sang Barangay Council for the Protection of Children nga ginukod na sa 27 ka barangays para nga mapalapnag pagid especially sa aton nga mga sityo sa Talisay nga siguro may ara kakulangan sang access sa mga information nga dapat hatagan sang pagkilala or madalom nga recognition nga ginakilala naton ang pinamatarong sang mga kabataan. Ginhaylo man sang konsehal ang katapos ang konseho nga mabuligan ang menor de edad matapos ining nakaluwas na sa katalagman kag karon nagapaidalom sa recovery. Ang City Social Welfare and Development Office bukas para magbaton sang bulig para sa bata. Ang menor de edad ang nagapaayo sang naagom nga black eye. Nagisi nga bibig tugas ang pagpangastigo kag nagapaidalom sa therapy bangod indi niya pa mahulag ang nawala nga kamot nga ginampusan sa martilyo sang isa sa iya mga tiyo. May mga kinagtansya sang ido sa mga tiil matapos ginsulod sang iya kaugalingon nga iloy sa cage sang pitbull. Sa na-encounter ko, this has been the worst form of abuse. And ang ini nga insidente, amo ini ang nagpukaw sa akon nga i-relay kag ihambalon gid kag ipalabot sa CSWDO nga kinahanglan gid pabakuron ang mga measures kag interventions labi na gid sa aton nga BCPC or sa Barangay Council for the Protection of Children kaupod man ang aton nga mga PAUC desks sa syudad sa Talisay. Napasakaana sang kasong iya iloy kag duha ka mga tiyo kag babayi nga live-in partner sang isa siya mga tiyo. Nagapabilin sila sa detention cell sang Talisay City PNP. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.